Hi! Kumusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Egyptian Smoke for Men. Iyan ni siya ni Alfred Dunhill. Panlalaki ni siya pero kung luyag mi siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya bot balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis nga vanilla kag rosas, amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have black tea, pink pepper kag ginger. Ang black tea amo na siyang tsa nga matamis nga do herbal kung simutan. Tapos pink pepper nga pampakahang kag ginger luya nga gapakalam si imo nga ilong. Kag for the mid we have grass rose, tobacco, cacao kag papyrus. Ang grass rose amo na ang rosas nga mahamot kag matamis nga bulak nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos tobacco nga mainit nga may pagka-herbal nga nota, cacao nga mainit man kag makahang nga nota, tapos papyrus nga mala kag dumakahoy kung simutan. Kag for the base we have vanilla, tonka bean, palo santo kag patchouli. Ang vanilla komportable nga nota nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tonka bean nga matamis nga duhilamon kung simutan. Tapos palo santo nga makahoy nga dumi pagka citrus kung simutan. Kag patchouli nga madulom kag matamis nga dumi pagkaduta nga nota. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa susunod naman, bye-bye!